Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Subong ang unang adlaw sa pagpatuman sa clamping kag towing ordinance sa Bacolod City. Mga salakyan, tricycle kag motorsiklo na sampulan. Pati mga motorsiklo nga gina-parking sa sidewalk, wala makaluwas. Yaring report. Nagtirin-tirin ang towing truck, canter kag tricycle nga gin-clamp kag gintow sang towing company matapos badakpan sa Bacolod Traffic Authority office nga naga-parking sa Lacson Street kay nasang aga. Subong abi ang unang nga adlaw sa pagpatuman sang clamping and towing ordinance sa Bacolod. Kag suguran ini anay sa dalan sa Lacson. Si Warlito Inilog ang isa sa unang nga nadakpan. Taga Sipalay City siya. May ginbakal na siya nga spare parts ang iyang tricycle sang mataymingan siya sang bitaw nga naga-parking sa Lacson Street. Ano ka balo? Wala gani. Taga din pa ka mo? Ha? Taga din ka pa? Sipalay? Taga Sipalay. Barangay Marikalom. Araman na lighting. Okay. Pati mga motor nga ga-parking sa sidewalk wala makaluwas. Para dapat sa tawo ang sidewalk pero may mga parte sa Lacson Street nga ginahimo ini nga parkingan sa mga motorsiklo. Gani ang mga tag-iya, gintikitan. Ang ginbilin nga motor, ginclamp. Damo na Sir, ang balmo ginang motor, ginakuha tagid sa gutter. Oh, napakuha na pull out. Pag wala driver, i-impound ta sila. Oo. Kaya hindi na pwede dapat parkingan. Construction nga na sila ya. Ano ba yung illegal sir? Illegal parking? Construction. Kag, ang mato nga mga salakyan ginadala sa parking area sa Basket Bacolod sa may 16th Lacson Street sa daan nga building sang Coke. Dito bayaran ang towing fee kag dito man kawaron ang salakyan o kun motorsiklo. Kung ma-impound or matuwing dito sa may tubang sang ang bilangadaan. Basket Bacolod. Tama, da nakwaon. Motor or salakyan dito nakwaon. May na-impound doon. Aga pa kaina, una nga naklamp ang isa kawigo malapit sa CLMMRH, may pick-up man nga nadakpan. Kada may auto nga nag-hazard sa higad sa karsada, gina-warningan sa traffic enforcer nga hindi pwede makapalawig. Kung matabuan nga wala sa driver ang salakyan o kung motor, kinaklamp. As of press time, may 8 tanan ka mga nasampulan nga mga salakyan kag motorsiklo kag tricycle subong nga adlaw.